Sa mga kabistado mayong adlaw, karon ko po naton si Barangay Kagawad Narciso sang Barangay Alegre Oton. Tuhoy diri sa nagluntad nga pag yasyas sang buhawi kay nasaga. Kagawad mayong hapon. Mayong hapon. Okay, Kagawad, kamusta diri ang imo mga pamuluyo matapos magyasyas ining buhawi? Ti kon aton lang nga i-konsiderar ang mga natabo mas kalabanan nga nagkalaguba diri nga mga kuan nga mga sintro bisang paglaslas ang buhawi. Kag may mga napulo kita kabilog nga totally damage out of the 84 houses. Kag madamo nga mga puno sang kahoy nga nagkalatumba amo na subong na nangin kabangdanan man sang aton nga burn out diri sa barangay Alegre. Okay, Kagawad, pila ang partially damage? Ang partially damage 74. Oh, 74. 74. Okay, Kagawad, pila ka mga pamilya karon ang apektado? Isa subong as amon nga oras ang amon nga record dira napulo ang total damage nga balay kag ang kabilugan 84 Ka mga pamilya. Malayo. Oh, including ang families, Pamilya na ang 84. isa ka household. Okay, ang tuwag sa ni ang mga balay nga nagubagid, din sila subong kap. Kagawad. Kalabanan diri sa Sunwan. Oo. No, diri makita man naton sa playbot ang mga totally damage nga way sa mga atok kag sa mga wala sa mga dingding ang mga pamalay. Mga makakita naton. Kag ang iban sina tungod nga nagkalatumba nga mga kahoy amo na ang kabangdanan man sa ilang pagkaguba sa ilang balay. Okay. Subong Kagawad, may nag-evacuate na sila sa inyong as of now, no, wala kami sang nag-evacuate diri kay na-manage man nila nga magpabilin sa ila panaymalay. Ang iban nga dira nga medyo rebuild na lang nila ang ilang apa. Okay. Kagawad, tuwag sini, mga anong oras gid nag-umpisa ining buhaw? Actually, no, sa ako lang yung pag-observar, sang agudhod ang hangin nga daw, eroplano, wala nga daw makras. Sus, basko. Mga 5:30 siguro sa kagawon. Amo gina. Okay. Pila ka, may segundo, minuto, inuras sa gawad, ang dugay niya? Daw malipot lang yung siguro mga more or less, siguro mga 5 minutes man lang siguro itong basko nga hangin. Pero may araman nga mga pagbugso-bugso pagkatapos ito. Okay. Kay gulpe lang, napatyaga namon nga kung mayroon nag-aulan, gamay-gamay lang. Sa ulihi, nung nagbaskog ang ulan, mabatian lang namon nga na pertigid ang pagkahod sang kwadla. So, aeroplano ba lang nga nagugudhod lang. Okay, sa nagluntad ining pagyasya sang buhawi Kagawad, may mga napilasan? Actually, no, daw ay gisa na report sa amon diri nga may mga napilasan o kung kasualidad. Mostly man lang ang gina-complain sa mga tao ang nila man lang naguba nga puloyan. Okay, Kagawad, sa mga linigan yung mga tinion kaagi man ni kung sa ba naglabay nga mga tinuoy gabi may nagluntad man kaangay sining insidente. Sa akon nga pagpuyo diri no mga 36 years na ako diri sa Barangay Alegre, bag-o lang ako naka-experience sa muna nga buhawi sa samon. Kag ang daw ginpili lang bala niyan Sunwan lang bala. Ang Sunwan, laban gid sa Sunwan. Oo, Sunwan. May araman nga iban dito sa Sunpre kag Sunfor. Ang nahapit din. Oo. Okay, Kagawad, subong ti kay nagtahaw na. Ano karon ang tika nga ginaobra sang barangay sa subong mga tinion? Kami subong nagapanglista kahit siyempre may araman ang aton nga pinalangga nga mayor Supunyo Posing Junior nga kag sa to DSWD nga ipanglistahon ang mga puloyan nga tuloy nga na-damage yun. Okay. As of now, kantuan nila po inspection nila ng mga pamalay kung ano gid ang kasangkadon sa paghalit sa buhawi sa ilang puloyan. Okay. Kagawad, tuwag sini, anong posible nga bulig o bulig nga mapalabot naton sa mga apektado nga pumuluyo? Ang una gid sa DSWD daw financial kasi makabulig man sila propon parte sa mga
pagkaon o kung mga kinanglanon gaway gid man sang do nagpalapit diri nga nagapangayo. Oo. So amo na naginahulak nila kung ano ang mabulig sang banwa sa mga naapektuhan nga mga pumuluyo. Okay, lastly, kagawad, may ara na sang inisyal nga mga kantidad kung pila ang mapakibahin sa mga totally damaged kag sa partially damaged nga cash assistance. As of now, siguro ay pag-gitsing man declare kung pilagin ang Kay padayon pa man. kahalitan sa tagsa ka mga punay panimulay. Oo. Okay, kagawad. Amo lang gina kag madamong salamat sa paghatag nimo sang malipot nga oras. Kagawad, God bless sa imo maayong Oh, hapon. madaming salamat kag mga God bless man sa inyong estasyon.